Nagapasalig ang sangguniang panlalawigan ng Himuan nila sang Paagi agud nga mabalik sa normal ang power rate sa probinsya sang Iloilo. Sino kay Committee on Public Utilities Chairman, Board Member Lito Kahilig, hindi na magkabalaka ang mga pumuliyo bangod nga yara sila nga mga board members nga nagkakabalaka kag nagabalikid sa mga problema nga ila ginapangitaan sang solusyon. Dugang pasang natungdan, hindi naman kinahanglan nga magpalibog pa ang mga pumuluyo, bangod nga ginapangitaan na sa mga kooperatiba sang Paagi agod nga mabalik sa normal ang balor sang kuryente nga ginabayaran kada bulan. Ito na rin sila tani, nasanagan pagid ni. Na galing ba sila mag-abot, so hindi kami kahumao, we cannot speculate kung anong ilay ang stand sa to, sa NGCP nga may nag-declare sila sa congestion sa ilang linya, kag nagpasaka sila ng line rental nila. Nahibaluan nga nagpatawag sang committee hearing ang sangguniang panalawigan sa nagligad nga semana apang wala nagtambong diri ang NGCP. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.